Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita partisipahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Missoni Wave for Men. Iyan ni siya ni Missoni. Panalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag udi toilet ni siya botang balon layo palang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali presko nga dudagat kag puno ka citrus amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have C notes, citruses kag Sicilian mandarin. Ang C notes amo na siya ang presko nga dudagat nga nota nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos citruses, wala gin lista kung ano ang mga citrus basta puno siya ka citrus. Kag Sicilian mandarin, matamis nga citrus. Kag for the mid, we have lavender, clary sage, rosemary kag Egyptian pelargonium. Ang lavender tinlo kag presko nga nota, clary sage herbal nga nota, rosemary manamit nga nota kay ginagamit sa pagluto, tapos Egyptian pelargonium do berde nga rosas kung simutan. Kag for the base, we have vanilla orchid, Haitian vetiver, patchouli, kag oak moss. Ang vanilla orchid do vanilla kag tsokolate kung simutan. Tapos Haitian vetiver, couscous, do hilamon kung simutan. Tapos patchouli, nang duduta kung simutan, kag oak moss, pait nga nota. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!